Broadcasting Company sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Action Radio Philippine Standard Time, 1:38. Ang oras ginadulong sa inyo sang Sked Marketing. Tagkimo sang Panyawan Plus Herbal Capsule ukon manunggal with mangosteen. Panyawan ukon manunggal liniment. Celebrity Kojic Soap. Hug Celebrity Beauty Soap. This time check is brought to you by HCS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. This time check is brought to you by Champion Superpower with Exchange Technology. Mayong hapon sa aton sa mga palangga nga mga tagpalamati kag syempre inyo kubos nga lagat si Tito Wilma upod na naman ninyo sa Sabado nga edisyon sa This Is My Life. Marso 5 tuig 2022. Ato yung pagpangamusta sa inyo karon iya nga weekend. Ako na mga plano ninyo pero antes man ang mga plano nila Tita Wilma, importante is kung ano ang ila siniyang ginahimo dira sa karon pagkatapos ang pagpaniyaga kay Tiho lapit na lang alas 2 way pada ka panyaga Tito ang iba nagahingapos pa lang ang iban ara nagabira-bira pa lang luto okay importante is updanay kita no tugtugtak na alas 3 dira sa inyo mga lilisuan sa inyo mga radyo ara kita sa 684 kHz ang inyong mga lilisuan. Sigurado kita nga kung ang iban dira masako, ang iban dira may ginahimo ang aton mga young ones, especially ang aton mga senior citizen. Ara iya nagapahunay-hunay kag nagahilay-hilay. Sa mga nakapanyaga na dapat share anong inyo sinisudan sa paniyaga, anong ginsaluan siyang pamilya, bala nag-enjoy, bala may ara kakig o kung may ara sang kasubo. Depende na sa atmosphere ya sa sulod sang panimalay para karon nga adlaw. Okay lang na siya Tito Wilma. Ang importante is ari naman kita sa aton balay. Makapanglabay na kamo hingagaw kay parte gid kasingki sang silak sang adlaw. Na? Masingki ang silak ni Haring Adlaw. That's why nga makasiling kabalang ay hingagaw gid aton siniya lalabhan. Hingagaw ang inyo dira mga lalabhan para para nga magmala kag ang iban para nga mga hilimuon kinahanglan mahingagaw man para mangin matawhay ang tagsa-tagsa buwas nga adlaw Domingo. Kay ti buwas nga adlaw Domingo it's a family day tungod Sunday. Makasimba makaupdanay ang tagsa ka pamilya kag makalingaw-lingaw man. Tiban bisan aralan sa balay makalingaw-lingaw kung may TV sila masing along lang da, luto-luto lang kun ano para makatipon kag maka-enjoy di bala. Kay iba na taha pa sa gihapon sa pagwa sa ila sini mga puloy-an. Medyo may kataha pa tungod sining ara pa sila nagalupad-lupad na ang aton sini na pangatubang nga pandemic ang COVID-19. Kag magluwasin na ano pa nga krisis nga ginatubang naton sa karon. Sobra na. Pagkasiling ka ba lang sobra na gid Tita We yang daw kalain na gid sang gine-experience tada masakit sa bulsa, masakit sa dulumdumon ang aton sa ni sitwasyon. Bangod sa nagkatabo dito sa tunga sang Russia kag sang Ukraine. Sorry kid pero okay lang na siya Tita Wilma. Nga ang natandog neton ang issue dira iya sa tunga sang Ukraine kag Russia layo to yata we maapektuhan maapektuhan gid kita tungod nga diin bala ano ang pinakadako yang produkto sang Ukraine? Ano ang mga gina-import nila? Ano ang mga makuha naton dito yang produkto na? Ti subong ano gani? Ara ho, ang kululbaan naman, ang kululbaan
it's not kululbaan, kakaladlukan, Tita Wilma. Ang bantayan naton da ang reaksyon sang aton sini mga konsumidor, sang aton mga motorista, ang reaksyon sang tagsa-tagsa. Pati sa ano na, relax lang kamo da anay. Ha? Welcome ta anay aton sini mga palangga nga mga tagpalamati nga nagawpod sa aton via online. Pagi sa Facebook page sang Action Radio Bacolod. Ara sila. Hi and hello. Maayong hapon lang. Kay magluwas pagid sina of the night kita live basahan kag makitaan nyo man dira mga dalagko nga mga balita na nga nagalupok diri sa Action Radio Bacolod nga matipon man sa amon sa News Center kag magluwas man ara man ang amon sining website. Pwede ka mo makabisita dira. Log in lang ka mo sa www.actionradiobacolod.com.ph. YouTube, pwede man. Action Radio Bacolod Live. Gani sa kutob sa ngaton malabutan, hindi lang diri sa siyudad sang Bacolod ka probinsya sang Negros sa Occidental Isla sang Negros sa mga kaiping nga mga kaislahanan kag kaprobinsyahanan sa pihak iya na sa mga tabok dagat dira. Hi, kamusta lang? Especially dira sa mga listeners naton sa may Guimaras, na? Dira sa mga listeners naton sa may Palawan, sa Masbate kag Romblon. Magluwas iya sa apat ka mga probinsya dira sa Panay. Mga antikin niyo, dara mayong hapon. Salamat gid sa pag-upod ninyo sa This Is My Life every afternoon. Kag sa tanan man nga mga programa sang Action Radio Bacolod. Nila mapaktan ka dasig sang aton oras, kung dasig aton oras, dasig man ang inadlaw iya sa pagligan. Kag hindi man lipod sa inyo nga pagsulod sa bulan sang Marso ay abang selebrasyon diri iya sa amon sa Action Radio Bacolod. Gasunod-sunod man, kung si Action Eric Magbanwa nag-celebrate sa iya sini birthday imbukada Marso 1, ginsundan ni Action Alvin Grava, ginsundan naman ni Action Dale, kagiya si Action Fred Salanga naman ay naga-celebrar sang iya sini kaadlawan karon nga adlaw. So kay noong Fred Salanga, no? Kay noong Fred Salanga, happy birthday sa imo no? Halin man siyempre sa bugos nga puwersa, sa bugos nga pamilya sang Action Radio Bacolod. Timamati lang ta ang selebrasyon, humalin ka ina, hasta subong, hasta ka Action Rex, nabatian natin, hasta pagid karon. So enjoy lang, importante is sa magluwas iya sa selebrasyon ni Nong Fred Salanga or ni Action Fred Salanga sang iya birthday subong nga adlaw na sa iban na itong dira nga mga kauturan nga nagasilibrar man magluwas sa birthday ada man wedding anniversary no sa mga sawa dira. Hindi lang pagkalipatan ha ang mga health protocol. Yeah. Amo na isalot gina ni Tita Wilma, hindi lang pagkalipatan ha ang mga health protocol kay na para sa inyo kaugalingon nga safety kag sa mga tao sa inyo palibot. Kadasig sang aton sini mga inoras pero speaking sa masiling naton iya halong-halong lang COVID-19 still there. Nakapaano ka na, no? Para sa Tita We, nakakompleto, nakita sa aton bakuna, naka first and second doses nakita, na? Way pa ko booster ini pa. Sa kadamo-damo na sa nagpa-booster, pero para sa data, isang Department of Health, diri sa iton sa Pilipinas, kulang pagid kaayo, no? Manubo pa ina kaayo nga datos. Pero may nasiplatan man ako, kag siguro, nabasahan man ninyo ina nga mga balita, kag nabatian, nga may posibilidad nga ihatag man ang ikaapat nga dose sang COVID-19 vaccines. Ihatag ina sang aton gobyerno. Ha? Kagabi ninyo, di ma-react naman ni Siglaw mo, no? Kung madula ang posibilidad, kag sigurado nga dapat ihatag ang 4th dose sa COVID-19 vaccine. Kung sinugid ang una, yes, ang aton mga senior citizen kag ang mga may comorbidities inasuno sa Department of Health. Siling ko wala pa ko ka-booster, ma-4th na ko. Relax lang tawoy, hinay-hinay lang. Kaya mo nang hambal gani isang Tiglikom or no, sorry, Tita We, no? Ang Health Undersecretary, no, sa Department of Health, nga si Maria Rosario Berhere, nagpatigayo na sang pagtuon ang ila sini mga eksperto, ila mga eksperto para sa 4th dose ng bakuna
sa amo iya nga mga grupo na mga seniors kag sa mga may comorbidities na. Yeah, this is being reviewed by our experts together with the DOH. But the rest of the population, it is not being recommended yet in those studies. Na. Pero suno pagid sa ila, may ara na iya na alukar ang aton gobyerno nga pondo para dira. Para nga ibakal sa mga bakuna kag pagpatigayon sa mga operasyon sa mga bakunahan. Pero padayunon lamang inasang Department of Health kon magahatag ma'am o kung magahatag na sang go signal. Ang mga local experts naton ang diriya sa Pilipinas. Kay man sa data sang Department of Health, February 21, may 36 ka may mga ara na 36 na ka-individual mo ang pwede nga pabakuna sang ikatatlo nga dose ng bakuna kung booster shot na samtang may ara 10.1 million naman ang nagbaton sina. Ay, gali, individual. Yes, ang pwede kag ang mga nabakunahan na gid. Pila pa lang 10.1 million na. Amo nang ilang balgi na lang nila na. Pero kabalo ko sa mga wala nakapabakuna, may ara na sila iya nga mga reactions angot dira. Respeto man lang naton. Ang nahambal ni Tita Wilma nga masubo-subo iya nga balita naton. Speaking sang presyo sa mga produkto sang langis, nagligan ganito sa Martes pasaka ika 9th week nila no nga dire-diretso nga pagpasaka kada semana. May lang kay mayong kabubuton sa amon na station manager sa mga may-ara iya nga naghatag libre nga panggas ang amon sini manager na pasalamatan ina namon kay bisan paano makabulig sang dako iya sa amon man adlaw nga pagpangabuhi. Karon sa ikanapulo na naman nga semana, mga drivers, mga motorista, operators, mga consumers kay nga atanan kita maapektuhan pating aton ginabakal, pating aton mga ginakaon ka ginagawi, apektado kung magsaka ang presyo sa mga petrolyo, no? Produkto sa petrolyo. Abi ninyo, hindi nilawag-lawag sa source, sa industry source, fuel prices may soar by up to 4 to 5 pesos per liter next week. Siga ginang mata ko kagina mo, ang bukaw ko nga mata, nagsiga gina pagkakita ko, hala, 4 to 5 pesos sa kada litrong isaka, posible na. Ang nambalda nga na, domestic pump prices of petroleum products are seen to shoot up big time in the coming week. Puwerte na iya na. Ang rason, kay ang presyo sang global crude oil, padayon man nga nagasaka. Samtang nagapadayon man ang tensyon dito sa tunga sang Russia kag sang Ukraine, hamakin mo na. Di maano kita abisina, ha? Mga pilaman Tita Wilma, ha? Kung madayon ina next week, for sure sigurado Martes gina, no? So ekspektaron paabuton ginato nina. Kag hindi kay kon lang tawon tabala base sa first 4 days ang trading. May 4.50. But sing ganon, may 4 ka pesos kag 50 sentimos ang saligan nga isa ka sang presyo sang diesel nga produkto. Ha? 4 pesos kag 50 sentimos kada litro. Sa gasolina naman, 3.39 o kon 3 pesos kag 39 sentimos. Kag sa kerosene, amuman, 3 pesos kag 39 sentimos. Kag tungod sining all price hike nga ini, sobra na pila ang ginmahal sang diesel, sobra na 11 pesos na ina suma total na kung maano na sa ining ika-10th ikapulo nga sa padayon nga pagsaka sang presyo sang mga produkto sa petrolyo. Sa diesel, masiling ang ginmahal mga 11 pesos na. Sa gasolina, mga pilapulo ka pesos na. Kag sa kerosene naman, amuman, pulo ka pesos.
Mayo man. I don't know kung maayong tuod ang resulta sini. Ang maayo kay ginpatawag man sa Department of Energy ang mga kompanya sang langis para masigurado bala na masigurado man nga may ara kitay nagakaigo nga supply sang petrolyo kung maglawig kung maglawig pang gera dito iya sa Ukraine. Baho o mga anak, no? Ano na lang ina, muna sila nila, ano na lang ang paaton pangabuhi. Dawala na kita sang sapan, padayo na lang ang pagkiniriwi nga ini, antos na lang kita sa tanan. Amo sila may istorya ko bala nga young ones na medyo may, hindi not necessarily nga medyo may edad, kundi may edad na gidya Tita Wilma, di bala? May edad na gidya nga panilaga siling nga na kabalo ko na sa aton mga tigulang kadamo sa nahimaluan na nga nagakatabo na gid man sa subong na nga nya sa padayon nga pagsaka sang presyo sang tanan kamalahalon sang tanan kun jutay gani nagasaka ang presyo kun jutay ang quantity ng butya sing ganon balaw ang kadamuon no specifically abi sa mga kararuton or bisan sa mga manok na lang. Kung mo nang ginatawag na ito nga ining kung jutay ang kung nubo ang demand, kung jutay ang pagkinahanglan, nubo ang presyo, di ba? Kung taas ang demand, mamahal man ang presyo. Na silingya dugay-dugay, ang tawo may ibakal, pero wala na balaklon. May ibakal ang tawo sang bugas, pero wala bugas. Do may something bilang nga amo sina. Kabayluman kita nga aton mga katigulangan na siling to gani. Nanay nga nakahambal kasi na. Kay nga siling niya sa panilag namon na istorya sila kuno nga mga daw 4-5 sila ka mga tigulang balaw. Ang dalagan sang kalibutan sa karon nagaamat baliskad, no? Nagaamat baliskad ang dalagan sang kanan. Kundo ano kabarato sang una, amo naman na kamahal subong. Ay lain na to yang inyo sang una, lain naman na iya subong. Paamo nga lingaw-lingaw mo lang na kaya nga akon mo lang nag-share ko sa inyo ang mga nakitaan ko kag nag-obserbahan ko sa aton sini hindi ta mapagaw sa daralan perming aton nga mga hubines kay ti ang aton mga hubines sa karon nya tama kaabansi sang ila sini iya nga ginahulagan sa karon, no? Kung balik doon talang bala ang mga nakalikad. Well, anyway, Tito Wilma, okay na gid na, no? Wala problema na. Pero ari ayo may nag-text diri to then ano gani insakto ara na nakasend ngin sang iya message pero pamangkot pag siya kung insakto nga amo ni aton text hotline. Okay, amo na aton text hotline na receive ni Tita Wilma ang imo sini message, no? Ara iyang aton sini text hotline sa 0963 757-0874. Gani, relax lang 1:56 Action Radio Philippine Standard Time. Oo, gali, karon dugay-dugay, magluwas sa iton horoscope. Ano istoryahan ta sa karon iya nga Sabaduman? Ha? Sa mga nakaligan, nahanungod ito sa parenting sa mga ato, sa mga pagsinalay sulod balay, di ba la? Mga relasyon sa sulod sa panimalay, subong yung istoryanta pala pagkaon. Istoryanta pagkaon, mga healthy foods bala na kami ara bala nakapamangkot sa akon tanong nami nga kaunon kun amo nang imo nga ginabatsyag man do mga something amo na bala kay daw grupo ina sila so amo nang ginano naman ni Tita Wilma gin research naman sa mga may cancer naton nga mga kauturan may ara mga pagkaon nga pwede naton ibato sa sina nga masakit nga maglawig-lawig pa iyang aton kabuki. Okay, karon pagbalik ni Tita Wilma. But anyway, ang aton anay mga produkto halin sa Dr. Alfred.
Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong alawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Hi, dira sa angton mga naka-online. Yes, mayong hapon lang dira sa inyo, Ana. Inday Christine Minies Villalobos, mayong hapon Tito We. Monitor lang kami diya sa Barangay Pandanon, DSB. Salamat kid sa imo. Barky Tribe, hi. Kag, yes, mayong hapon kuno Tito Wilma. Happy weekend everyone. Halin kay Barky. Good afternoon, Ma'am Wilma. Happy birthday to Sir Fred Salanga. Stay safe, everyone. God bless you all. And more power to ARB. Ma'am Elizabeth, thank you, Gid, ha? Sir Martin Aliling, good afternoon. Good afternoon po, siling niya. Inday Thurs Vergara Sancho, good afternoon man. Salamat sa damo-damo nga heart nga imo ginpadala kay Tito Wilma. Good afternoon, Tito We. Manyaga kita. Laswa kag updan sang marot nga pinarito amon sudan. Yummy naman. O ba akwan gid siya na, di ba? Sampat gid. Patamyaw sa mga friend ko di, ha, si Dai Thelma Iguico, kay Lydia Bibing kag Jennifer. Salamat Tito We, ha? And God bless you and your family, Tito We. Sa inyo man dira tanan-tanan, Good afternoon, Action Wilma, kag huugali. Happy birthday kay Action Fred Salanga. Ma'am Ters Vergara, salamat gid na. Mayong hapon. Hi, Tito Wilma, from Miss Marjorie Ward. Thank you, gid ma. Nice program. Good day, Tito Wilma, and to all the viewers from Nida Bilyote Olarte. Good afternoon sa imo, ma'am, and thank you gid sa stars nga ginsend mo sa Action Radio. Mayong hapon, Tita We, kag sa tenan, happy birthday, Action Fred, more power. And God bless you all the time. John Serna. John Serna, salamat gid ha. Okay, okay. Good morning, Tita. Pag-greet lang sa akon bana, si Richie Toribio sang La Castillana. Salamat, Tita. God bless you from Dubai. Dila sa La Castillana, ginatamyaw. Ikaw sang imo asawa nga si Joy Malves from Dubai. Okay. Halong ka lang da, ma'am, na kung si, ano pa dao, nag-react, nanigani, si ma'am, si Ma'am Marjorie, sang akong kaginaginhambal sa aton sini headlines. Diet sa may cancer, Tita Wilma, plant-based vegetarian. Amo ina ang maayo. Correct gid ikaw. Kung may duta ikaw nami ginatamnan, di bala? Yes, nami gina siya tamnan iya. Okay. I'm sorry. Katul naman natutunlan ko. Abag nami kay kakadlaw gid ko. Salamat gid Sir Alex ha. Tita Wilma, mayong hapon ari naman ko diyan naga-monitor sa imo share done at Tita We. Keep safe always. Pag-greet ko na lang advanced happy birthday kay Ma'am Vanessa Mayo sa Rochester, Minnesota. Kay Doc Met Mayo, kay Ma'am Jinky Dilagdon sa Phoenix, Arizona, kay Sir Noel Omar,
kag Sir Meleli Uligo. May damo gid nga salamat sa liwat. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Salamat gid Sir Alex Montesa. Okay. Relax lang kamo daanay. Aha, pasiplatan ta naman kamo karon iya. Dugay-dugay. Pressure tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong nga LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum.
Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga maboard kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa iba nga network kung may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sang plete, makasave ka sang pagkaon, makasave ka sang kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Bangon! Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga siwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga siwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon.
Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaakyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sa mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Ang elementary nga evacuation center na concerned din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga passing para ng traffic to or ng traffic dito sulod ang Mang continuous rain ang isang good sa factor sa pagsaka ng sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaakyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sa mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Ang elementary nga evacuation center na concerned din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga passing
Dali lang, mangalit gid kuya sa aton dira mga listeners sa ilang mga radyo nga nagpadala sa ilang mga mensahe sa iton sa niya text hotline. Good PM Tita We, greet ko lang akon anak nga si Sandri, no? Sandri J. Luceno, ga right number sa math. Thanks gid Tita We. Always gid ga pamati sa imo program. Greetings from Cecil, 6850. Madamo gid nga salamat. Baka namin sang imo anak ba. Tita We, good PM. Nga kaina, waay ang drama nga buboy kargador. Nag-change ba lang time slot? TWY, Ricky, sang Takuling. Abaw, hindi wala. Kay Saturday subong, may ara, tablak time mo, kaina, no? Kagkaina, ay yes, oo. Kay may ara, kagina every Saturday, may ginapatigayon kita nga candidates forum para sa aton sini nga mga nagapadalagan bala nga mga kandidato for national and local election. Ti naka-focus subong sa mga lokal nga mga kandidato. Ti every Saturday na siya. Kabalugid kami na kung anong ugtas ninyo kung hindi ninyo mabatian ang mga drama sa Action Radio. 40 to 25, kabay pa nga naintindihan. Mayong hapon, Tita Wilma. Greet ko lang mga taga Sibukawan. Sorry, kanami kay no? Sibukawan. Gapamati kami diri. Kapin pa sa may sityo. Na, kay Lolo Mio. Na sa pamilya ko, sa Kagsila ni Makoy. Salamat gid ha. Mayong hapon dira sa Lolo Mio, kamusta lang na sila ni Makoy dira halin ina kay Tuto JM. Salamat gid 1693. Good PM tita amon sudan utan nga lupo nga may lunod nga pinirito nga tuloy. Ay, kayo di ba la? Season subong sang tuloy. Ginahandom ko na lang ina sa akon handurawan ang tuloy. Kaya siyempre, kung may ara, kag ginabatsyag siling nila, hindi namin. Mga madugo bala na okay lang na siya. So, enjoy manamit ang sudan autan. Utan nga lupo ay rich in vitamin A ginaya. Tita We, good PM. Palihog lang ko bitamyaw. Ba may sa mga taga Isabela, sa family Cerudo, nga permigid ka pamati sa Action Radio. Labi nagid ka Edward Cerudo nga palangga ako. Wow. Nugay pa og tas kay love tagid ka kaghalong kay da permi. Panamyang halin sa palangga mo si Ann sang Baguio City. 9698 magbasa ko nilang ilang message. Why kay palangga anay sila. Tawe greet ko lang da si Hana nga gapamati sa Gilungan. Miss na kita. Halin kay 1780. How sweet naman, ana. Dira lang anay kita asta, no? Asta lang dira lang anay kay munuhon ko naman na karon dugay-dugay. Marjorie Ward, namian ko na sang istorya ni Buboy Kargador tita. React na yun ang Saiton online na okay, iban gani katululo agay luha nila na mamati sang Buboy Kargador kay naluoy gid sila kuno kay Buboy na siling niya di na to namian gid ko na sang istorya ni Buboy Kargador. Halina kay Inday Marjorie Ward. Good PM Tita We, great lang kami Nanay Lukring Mungkal, always listening Action Radio kay sa Mungkal family. Tita Wilma pa shout out kay Kimpo Yulo, salamat sa liwat. Ay mga anak. Yes bala Tita We, ari pag isa. Di ka man gani Inday Virgie. Yes bala Tita We, wala man Buboy Kargador balaan mo tita nakahibig ko sini balang nga drama mo. Salamat gid sa inyo but silingon ara gid kamo as always. Tawe monitor gid kami sang bana ko sa program mo. Ma'am Josephine Paro Alarcon, thank you kid. Kag kay Bibi Gregorio Yulo, mayong hapon. Kag kay Aserin Gonzalez, salamat gid Tita Wilma. Happy Saturday ko, no? Keep safe, gid permi. Still watching here in Antique. Happy listening sa Minadyong dira sa Purok Boulevard, Barangay 13, Bacolod City. Okay, lingaw-lingaw na sila. Monitor from Talaptap La Castillana, halina mo na kay Richie Toribio. Okay na Tita We. Adin ka na, aryawan ka naman karon mong ara ay kadtuay na ito nga tonto piko yakron nga hapon. Ang atong sa istoryahan karon nga hapon pagkaon ang mga namit bilang nga pagkaon ay dunno kun para sa aton nga
mga palangga nga mga tagpalamati kung mga manamit ini nga pagkaon nga i-share ni Tita Wilma sa inyo. Para ini sa ipton nga mga kauturan bala nga naga-suffer, na naga-experience siya sang masakit iyang CA, CA hindi niya cash advance sa mga nagatrabaho. Hindi niya cash advance ang CA, kundi cancer. Siling nila gani. Tita Wilma, cancer is just a word, di ba? Siling nila. Tinaga na yung cancer, pero si Jesus ang makabulong sina. Di ba la? Pero abi ninyo, gusto ko na i-share gani sa inyo. Kami ara kita grupo sa mga cancer patients nga nag-upod man sa iton everyday. Nan. Ay, hindi kayo nabasahan ko ni. Nga may ara isa ka doktor bala, na? Nga nag-share sa mga food pangontra, mga pagkaon pangontra iya sa cancer. Ini si Dr. David Servan Schreiber. Amo ini siya ang pinuno sang Center of Integrative Medicine sa may University of Pittsburgh School of Medicine. Kag kilala ini siya nga ka-author sang libro nga Anti-Cancer, A New Way of Life. Nga suno sa iya ay may mga pagkaon gali pangontra sa cancer or kontra sa cancer. Kag sa libro nga ina, no, sa libro nga nabasahin na iton, ariho mga pagkaon para sa inyo, maupod ko da sa inyo, ana. Green tea, isa niya nga ginahambal, pero gusto ko tanom, no, tanom nga green tea, wala ko na tanom nga green tea. Kung may ara ka mo, ako yung mahambal na lang ko on air, ako mangayo, hunuling nyo ko. Ang green tea, kay abi ninyo mga anak, ang green tea, may ari ni siya catechins. Inang catechins, nagapahinay, no? Nagapahinay, but singon, ginapadelay bala niya ang pag-develop sang tumor. Na. Kag suno man, hambal man ni Dr. David, ang himuon nyo lang, simple lang. Painiton nyo lang ang green tea, 5 to 8 minutes. Pagkatapos, inom ikaw sang 2 ka baso sinang green tea every day. Na. 2 glasses of green tea every day. Na. Pero, kung magbakal ikaw sang green tea, no, pilion mo naman, kay may ara ya tanom nga green tea, di ba? May ara nga nakaano na siya nga daan, nasulod na siya sa bag, sa tea bag, di ba? May ara na. Suno kay Dr. David sila niya, pilion nyo ang green tea nga non-caffeinated. Kay may ara yung mga acidic na yun, wait mo inom tea kay mga akon siyan. Pero kinaglan habal Dr. David, non-caffeinated nga green tea inyo imnon para wala ka musang babatyagan nga side effect. Ari pagyan. Amo ning daw mabulubudlay kay primero hindi ko ni kauyon pero subong ginakaon ko gid siya. Ang curry na bala, sino pala kaon da sang chicken curry, fish curry, di ba? May ginamo na abi ko lang anay na yellow. Abi ko lang na subong may red, may green curry. Amo na sila na pagkaon nga may curry, yes, makabuligid kay kontra. Especially ang yellow, no? Ang yellow nga curry. Effective ina suno kay Dr. David pangontra iya sa pagpalamanog sang aton mga kaugatan. Na kay suno man sa pagtuon nakabulig ang curry sa mga tawo nga naga-pa-undergo chemotherapy, no? Naga-undergo sang chemotherapy para nga maghinay man. Mahinay man ang pagdako sang bukol. Na, no? Ay gali. Namo na siling ko, maluto na lang ko na. Pero maybe pa mo ka na. Okay, galing kay ang baho, balas ang curry, ang kalangto mo nang naindian ko mo, ang kalangto sang curry, na, nagahalin ina iya sa ingrediente nga gingerols, nga, amo inang nagapaayo sa mga sintomas nga na-mention, para iya sa masakit nga cancer. Kag, makabulig man gani dira, na, makakontribute man dira. Yes, tsakto gali. Amo lang to siya, Tita We. Luya, laman na iya, lain naman na yung luya. Ang curry, lain naman na iya, di ba? Kita nyo makita nyo da sa aton, sa aton monitor, sa mga naka-online.
Yes, sa mga naka-online na ton, may ara kita dara mga pictures nila mo, na. So, lain man ang colors and carry kay di yellow carry na siya ya. Kag may ara man nga may ara na gani lain color, may greens as mentioned ni Tita Wilma, may red. Pero ang yellow nga carry among manami. Okay? Ang luya na, ang luya or ginger na. Ang luya kabalugi kita na iya, bisan kita diriya sa Pilipinas, ginagamit naton ina. Iban ginagamit sa pagluto, iban pagbugtaw ginainom na, ginalaga ginainom, gyud mo nang nagsiling naton taho, di bala? Na, ang luya madugay na nga ginagamit sa bugos nga Asia para nga bulong man sa mga, sorry dira sa mga nagakaon ha, inabilang mga nagasuka, kung sakitan ka tiyan, magsuka ka, mahambal na, ay, ining ano to palaga ito balaluya ka pa imnon ta siya, di bala? Sa ubo effective man siya, sa ginasipon, sa nagasakit ang ulo, sakit ang tiyan, kag mismo sa arthritis na, kag ang maamyon nga baho sang luya na, sa nasiling na naton ara man. Naghalin man sa ingrediente nga gingerose, kag nagapaayo man sa mga sintomas sa amo iya nga masakit nga cancer. Kag may contribution man ang luya sa pagtapna sang cancer. Amo na ako kadaaga, na amo na iya lemon ko galing kag luya mo. Nami pagyanan. Abot na abas ni pisa lang bala nga slice na pagbukal sang tubig butang mo lang desa sa imo mag na taklubi okay na ina panami matyagan pro na nami kag before ko magtulog kun gabi, kung before kita magtulog kun gabi, inom ka bala kay kanami batyagon. Ang mga cabbages pagyan, no, ano mga cabbages pareho sang repolyo na mga cabbages, let's say repolyo, ang bok choy, ay amo ni gali siling ko ang ginatawag nga bok choy. Abi ko ang tawag nila pichay is pichay, bok choy is bok choy. Pero namit ang bok choy, masalaan mo man siya nga repolyo, di ba? Ang broccoli, amo ni ang mga malalon nga mga bawgino, kung mabakal ka bisan isa lang ka stalks ang broccoli, sobra na siya, may 150 no. Daso nang ano yan sa babaw, ay gamay pang inumol ni Sky, ang Sky, sang baby nga gamay, no? Dako pang inumol sang baby nga gamay sa 150 pesos nga broccoli, I don't know, no? Ang cauliflower, budok, daw kaanugid ka lang tulang to giniyas ang cauliflower. Kag Brussels sprouts. Kaya kung lang taon na itong bala, ang mga utan nga ini, let's say ini sa families and cabbages, mga malangto, no? Amo nagling kontra. Sang mga cancer cells na, at least may ara tabala idea, na? Ang mga cabbages, may ara na siya sangkap nga ginatawag sulforaphane. May ara siya sulforaphane kag indole 3-carbinols nga very effective ina siya nga pangontra sa cancer. Okay. Pero paano? Paano siya? Paano naton bala gamiton? Paano naton kaunon? Ang pagluto sini, sa na-mention ni Tita Wilma, are, kung magluto ka cabbage or repolyo, bok choy, broccoli, cauliflower, kag Brussels sprouts, ay ang pagluto nagalisin na steam lang. Steam lang kung lutuon mo gid man, half cook lang. Half cook lang, lutuon mo siya sa olive oil. Hindi mo pagpabukalan kay nga madula ang iya sini efficacy, ang iya sini pagka-epektibo na. Madulang iya pagka-epektibo baitok sa cancer na. So, pila pa lang ina siya. Na? Kagdugangan, pag ni Tita Wilma, ahos, garlic, ahos, onions, sibuyas bombay, kag sibuyas dahon, ang leeks gani, kaya sibuyas dahon, no? Ang leeks, na? Pero isa na sila kay family. Galing mahal-mahal lang, kaya wala ka lang na iya ginapatubo diri sa aton, na? Ang ahos, sibuyas bombay, sang una do hindi ka na magkaon. Kay kabalugid kita. Pero, isa man siya gali sa epektibo iya nga magamit naton pangontra sa cancer. Man sa pagtuon, ini nga mga sibuyas bombay, very strong ini siya nga nagapugong sa pagdalagko
sang mga cancer cells. Ang ahos naman, may ara siya sangkap nga may allyl sulfides. Inang allyl sulfides, nagabulig naman ina siya sa pagtapna sang cancer, especially sa colon nga cancer na sa tinai. Ano pagid? Effective pagid ang ang ahos sa breast cancer, sa lung cancer, kag sa prostate cancer. See? Ara man lang. Gani, kamuda kung lapad inyo talamnan, pagtalanom kamuda. Kami na lang mabakal. Kay kamahal-mahal, balabaw mga anak na. Kag sino man kay Dr. David, para mangin effective ang mga ini, no? Ang ahos Bombay, kay ining leeks, mga sibuyas dahon nga ina. Ang ahos kinahanglan niya dugmukon, no? Dugmukon mo siya, pagkatapos prituhon mo siya hingalit lang, na? Hindi mo siya pagbatukon, kay hindi man pwedeng mga batok sa aton kontragid, na? Lutuon mo siya, pero maluto lang siya gamay. Hindi mo siya pagsunugon. Pwede mo man siya nga makaon sang hilaw, galing, ano? Pwede nga magkaon ang ahos nga hilaw, pero maghalong man. Kay nga, kung hilaw, mahapdi man sa sulok-sulok. So, batian nyo na ha. At least bisan paano, kung mauti lang ikaw. Subong, I think, ang kilos ang sibuyas Bombay kag ahos nagnubo-nubo, no? Hindi tuya sang November, December, January nga nagtaas 40, klabot tag 250 ang kilo, no? Mas barato ang puti nga Bombay sa pula, pero mas nami ang pula iyang sibuyas Bombay, di ba la? Masiling, amo na sila magluto. Nag-istorya naman siya. Hindi magluto. Kaya kung ako yung magluto, kasi, porti ka man yung magluto. Bang panakot mo, ano na iya? Do puros na napanakot, hindi. Kaya hindi mo ma-appreciate, kaya hindi mangin manamit ang imo sinilinuto. Kung hawot-hawot man or kulang-kulang imo panakot, masaburan mo bala ang sabor sa ahos kung duwa lang kalisong butang mo? Masaburan mo bala ang sa sibuyas Bombay or mapanimahuan mo bala ang sibuyas Bombay kung tunga lang sa isa nga gamay? Di ka kamahal-mahal mo na mo na ilambal. Pero parang hindi ka mabudlayan. Ang imo dira nga mga pwede matamnan mo tangiduta kag tamni para nga ma-enjoy mo ini na. Kag syempre, tama na Tita Wilma, ari pa ho ang last na lang. Inang mga yellow kag red, na? Yellow, red, green nga mga fruits kag utan. Na. Yellow, sila, yellow, green leafy vegetables, na mapagina, kag mga prutas. Okay. Mga pula nga may pula, may cabbage nga pula, di ba lang may mga pula nga mga ute no, no? Kaya nga ang mga pagkaon nga ina, ang mga yellow kag red vegetables kag mga fruits, abi ninyo rich, very rich gid ina sa beta-carotene. Beta-carotene, vitamin A kag lycopene nga ara gid ya makapagar, makapugong sa cancer. Na kaon ka, ara bala, sambal niya ni Dr. David, kaon ka damo nga carrots, kaon ka damo kamote, kaon ka damo nga kamatis. Kay very nutritious ina siya. Amo nang ginatawag nga 4K para sa mga cancer patients. Carrots, ginhimo lang K ang C. Carrots, kamote, kamatis. Isa pa gitawi, kalabasa. Akong kalabasa, gani nga ginaano lang na. Lunod lang tanan. Ilunod mo lang tanan. Dason, butangan mo siya. May ara ko kay ang akon nga, ano ni gani. Istorya naman siya, oh. Hindi ang akon nga tanglad. Kada luto, kuya, bisan anong linuto ko, may tanglad gina. Na? Ang akon tanglad, nakalbo na. Gisa tupad balay, das tiyak nga pader nila. Mga ayo ko di, ginapagunting ko lang pahigot na nga daan. Pamo nga na bala. Diba may naghatag sa akon nga inang powder nga garlic? Di pwede mo lang siya ma-sprinkle, di ba? Yes, amo lang na siya. Titandaan tayo ng 4 kakaya, carrots, kamote, kalabasa, kag kamatis. Tama ina ka sustansya. Nan. Kag makasiling ka bala, Tita Wilma,
Ay, ang kamuti. Speaking ano sa presyo bala. Ang presyo sa kamuti. Ito anay, 30, 20, halin 20 pesos, 30 pesos, nag 40, 50, subong 60 to 70 pesos na. Wow, puwerte. Bamo ka na lang, bis nga mag-commode ka, masiling ka lang sa reaction mo yan. Wow, puwerte. Na. Ang kamatis may subong gamat-amat na summer, gamat-amat ng init, dugay-dugay mabarato ng kamatis. May dumduman ko na isang unang kamatis, storyahon ko na gilang na. Ako manamian ko sang kamatis kung damo luto, bala magbakal ka per kilo, magbakal ko na yun, ginaano ko na siya, ginahimo ko siya sauce na. Ginahimo ko siya sauce, lutuon ko na, pagkatapos ibutang ko lang na sa suludlan, magluto ko kandos lang ko na butang, tuon na siya. Kahit barato, mabutang mo lang sa fridge o sa ref, di ba? Ay, pero hambal ni katatapuson ko ni Anay, hambal ni Dr. David, no? Hambal ni Dr. David Servans Schreiber, siling niya. May ara pagtuon, no? Ngagin patigayon sa mga breast cancer patients. Kag-abi ninyo mga anak na pamatudan nga ang mga pasyente nga mga palakaon sining last na ginhatag naton nga 4 case, mas nga nagalawig ang ila kabuhi. Compare sa mga wala nagakaon sinay. Ko ay hala, kinanglang. Pero ang carrots, ang hambal niya personal sang doktor, okay man maghagay ka, mag-carrot juice ka, pure. Hindi man siling adlaw-adlaw anak. Kay nga, dugay-dugay ang color mo, daw carrots man. Kay tuod na siya, kay maara isa ka patient, para isa ka cancer patient, ang iyang color, duga orange siya. Pero, inang hustu-hustuhan lang. Tandaan ninyo, siling niya, siya hambal naging share sang doctor sa aton, na? Dr. Marian, nga siling niya, sa tanan, nga bagay, especially sa pagkaon, especially sa inyo mga cancer patients, kadamo sa inyo, nagapangumprag sinang carrots, yes, nami, gina siya yung daan, kiti magluwas nga may beta-carotene siya, di ba may lycopene pa, di ba? Baka buli gina iya, na pinya pag ginami, pag ginan. Pero, i-alternate nyo ang mga juice nga nga very nutritious, kag makabulig sa inyo ginabatsyag. Yes, hindi nga, kung carrots na lang, focus ikaw sa carrots. Kaya ang color mo, do carrots ka naman. Ang kamote nami, gidman. Nakatilaw ko, galing subong do rice na ko mo, na red rice si Tito Wilma, personal ko na gina-share sa inyo, mga especially sa mga cancer patients. Kay nami, gitaning black rice. Galing mahal-mahal, gid ang black rice, kag daw kabudlay gid pangitaon. So, red rice, kapasalamat lang ko na kay Sir Ruben Tampos, Sir Ruben, thank you, gid na. Nga siya, hindi ko mabudlayan pangita sang red rice na. Sila ni nung Felix na. No, Felix, no, salamat, gid na nene, na. Daw ka nami lang. Pero makaon ko na bala, honestly, sa red rice, duwa lang nakakutsara. Di pa mag-snacks ka, tinanok ka kamuti. Or kung tinanok naman nga saging, inang gusto ko pa green, gaagaw ang green kag ang yellow, na kay nga malabo pa na siya. Na. Ang kalabasa, pwede mo man siya gani nga ma-steam lang. Kag magkaumutan nga, sprinklean mo lang siya, inang asin gamay. Kung may ara, kada iodized salt, pwede na siya. Na mo na lang na. Matuno naton ang realidad, kay ang kabuhi. Ano gani? Ang kabuhi isa lang, kag dapat na itong halungan. Ano man nga mga bagay nga gusto naton himuon, mga maayo nga mga bagay nga mahimo naton sa aton pamilya, sa aton mga mahal sa kabuhi. Nga gusto pa naton sila makaupod sa malawig, himuon naton ang makapayo sa aton ni kaayong lawas. Nami man mag-enjoy sa mga manamit nga pagkaon, pero kung makahalit kang makautas sang aton kabuhi sa labing madali nga panahon, ti wala man ta sang mahimo. Pero wala sang makapakot, wala sang makahibalo, kung tubtob diin ang aton kabuhi, magluwas gid lamang sa aton mahal nga Diyos. Tapos na siya. Relax, anay, mabalik pa na si Tita Wilma, tapos ang pila ka mga importante nga mga pahinumdom. Life Extension, Vitamin D3. Ang Platan, tani ba nga aton nga text hotline, no? Yes, Nereza. Yes, same here, Tita We. As in, damo. Gid ko yung magpanakot, especially ahos. Ay, gid. Nanami, gid man siya, no? Thumbs upan gani si Thurs Vergara Sancho. Siling man ni Marjorie Ward,
turmeric or curcumin. Pamilya man ina sila sang luya kagalawag. Yes, insakto, yes, Ma'am Marjorie. Nanami, gid ina siya. Na? Wala man kami di TV, ti online lang. ay. Ti online lang, dear. Kay kung sa TV naman, kay kung sa TV naman na inyo, kung nami ang inyong internet connection, makitaan kang maka-updenay kita. Damo na bala anak na. Serene, wala man kami DBTV, ti online lang gid sa Action Radio, halin sing pagbugtaw ko everyday 6 a.m. Hasta magdrama, then watch naman sa imo program, This Is My Life. Hasta magdrama naman sa hapon. So touch naman kami. Salamat gid sa imo, Ma'am Aserin Gonzalez. Diego Val Flores, good PM, Tito M. Ayo lang shot da kay Boss Ryan, kay Boss Edward. Drink moderately. Hehehe. Salamat gid. Sakto gid Sir Diego, no? Drink moderately. Sa tanan nga bagay kinalan moderate lang, saktuhan lang. Organic green tea. Ma'am Marjorie Ward, thank you. Ma'am, taga-diin ka, Ma'am Marjorie. Mangita ko na be organic nga green tea. Na, kaya akong green tea lang gina nga ano mo. Ginabakal ko bila na nga nakatibag. Mayara green tea, Dr. Alfred's, may green tea kami na. Yes, gitito favorite ko gid. Buboy kargador ka nami kagkasubo sa iya life. Wala na ko di radyo, pero pamati ko Japon sa online kaya hindi ko gusto ma-miss ang kada episode. Thank you gid mga reactions nila. Ate Kim Eriman, good afternoon Tito We. Hello Tito We, mayong hapon. Yes, Ma'am Feby Habagat, how are you? Good afternoon lang gid. Hello Tita, good afternoon. Please greet kay nanay ko, kay Roles Dinoy, kay Monalyn and Ronalyn, and Jomar, salamat gid. Kate Ashley Garcia, salamat man sa imo, no, kay nanay, kay tatay ako, no. Okay. Novi Magapan, mayong hapon, Tito We, monitor lang kami diri sa Barangay Pandanon, DSB. Yes, bala, Tito We, wala man buboy kargador, balaan mo, tita, nakahibig ko. Yes, Ma'am Virgie, gayuhum, gigo na bala magbasa sang imo, iya nga, ginapadala diri nga, mensahe. Yolanda Zambales, good afternoon, Tito We. Gapamatigid ko sa imo programa everyday. Yes, salamat gid. Bisan hindi ko man kamo ma-mention, but still ara kamo dira naga-upod sa inyo mga radyo or let's say naka-upod kamo online. Ay gina-appreciate ko gid na. Madamo gid nga salamat sa inyo, na. Kahali naman kay Ma'am Mercy Morden, siling ni Ma'am Mercy Morden. Damo kami di kamote, Ma'am, tag 35 pesos per kilo. Orange ang color kag saging saba ay kanami ti barato girl sa diin kamo galing ba si layo kamo pamo ka na bala layo kamo guro na. Hello, Ma'am Ana Sinoro, bow. Miss you, Ma'am. Sansan utugin muno ko gid ikaw dere sa This Is My Life. Silinya, good afternoon, Action. Tito Wilma, bow na miss ko na gid ang live adlaw-adlaw. Mati man ko, di na to, mati man ko radyo, kinaguba sa cellphone ko, ti bag-o lang gid ko kaba baklan sang anak ko. At least, Ma'am, you're here again. Not deny naman kita. Happy gid ko. Thank you. Siling ni Ma'am Marjorie Ward, ka-cute na kay Buboy Kargador. Ganyan na. Okay. Yolanda Zambales, dito, aga pamatigi ko sa program mo everyday. Naano ko kay Ma'am Mercy Morden. Tagadiin ka, Ma'am How. Lapit ka mo di sa Bacolod, Ma'am. Mapaamo ka na bala. Ay, nami orange gin man. Orange nga kamote, di ba? Or ano pa gid? Ube nga kamote, ube nga kamote nga color. Inay mo na gay nila. Oh, thank you gid na. Pwede gid na. Pwede mga kumayara mabakal pero hindi man si tawe mabakal sinako kay hindi ko na ikaya. Napamo ka na bala. Hindi ko na ikaya kwan sinako. Na kinilo lang kita iya. No, mo lang masarangan sang powers ni Tita Wilma. Na okay? Kaga ara man Ma'am Virgie, yes. Kay Novi Magapan, mayong hapon, Tita We, monitor lang kami diri sa may Barangay Pandanon, DSB. Novi, salamat man. Hello, good afternoon. Please greet kay nanay ko, ara na. Hindi, Feby, agan. Kay nanay ako, kay Rollis. Yes, danay na. Ate Kim Eriman, salamat man.
Yes, Rebecca Macapagong Buena Vista is watching. Nagaupod sa aton sa siningahapon. Hi, Ma'am. Ma'am Rebecca, how are you? Thank you. Good. Stay safe always. Same here, Tita Isdamo. Kuya Panakot. Okay. Ma'am Mercy Morden, aba naka-online man ikaw. Thank you, Ged. Garain di sa La Carlota. Ay, gaulan gali diya sa La Carlota. Hindi ka ko magwa. Talantaw sa nabukid ayon. Dida sa central nga bahay sa Negros. May nugid man, mag-umguom. So, maulan-ulan gid man. Gawin. Rolly Alferez Baltar. Horoscope na titawe. Kasi gilang ko di wakal gaulat ka horoscope mo. Wait lang gid kay commercial pa si Tita Wilma, ha? Ga-commercial pa kita sa radyo. So, online, just wait lang. Michelle Sayo Gimiroy. Good afternoon, Tito We. Okay, enough na naanay. Relax lang ka mo dira. Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga ginahulat mo. Ano nang ginahulat mo? Sir Rolly Alferez Baltar. Ang aton sa mga horoscope, na? Ang aton horoscope para sa aton mantag sa zodiac sign para karon nga adlaw Sabado, weekend, Marso 5 tuig 2022. Unahoy na ito ang zodiac sign nga Pisces. Ang mga Pisces para sa aton mga birthday celebrator man, ha? Oy Pisces, in kaso nga hindi gani matuman ang ginpangako sa imo, hindi ka magsunggod suno sa imo horoscope, na? Hibaluon mo gid anay ang rason antes man ikaw magdesisyon. Hindi ka basta-basta nga maakig kung wala eksplikasyon sa pihak nga bahin. Gets mo? Kung pwede, pamatii man ang rason sa iban. 2, 4, 33 kag 41 mga maswerte nga numero, brown is your lucky color. Ang mga Aries naman, Aries, Marso 21, tubtob Abril 19. Aries, kinanglan magpagkatawhay ikaw, kinanglan magmangin mapinasensyahon ikaw, patient ikaw karon nga adlaw.
Angot iya sa di pag-intindihanay nga nagtuhaw. May ada di pag-intindihanay sa tunga sa imo mga upod sa imo sa tunga sa mga upod mo sa imo trabaho or sa mga upod mo sa inyo balay. Kung maaari di pag-intindihanay, kinahanglan ikaw relax lang. Magpakitawhay ka lang kag magpasensya. Okay? 5, 19, 22 kag 41. Yellow is your lucky color. Okay, sa mga Taurus na naman. Ang mga Taurus, Abril 20 to Mayo 20. Mga Taurus, ano problema? Ay, Taurus, marisolbar ang problema sa maayo nga pagsugilanunay. Ang pagpabugnaw or pagpatahaw sang kaakig sang imo partner, mahimuan mo inaiya paagi. Kay love mo, di ba? Okay, duga nga pasensya kag paghangop Taurus para sa palangga mo. 1, 9, 29 kag 40, lavender is your lucky color. Mga Gemini, Mayo 21, tubtob Hunyo 21. Yes, Gemini. Madamo bala sang nakatalupangod sa pagbago sang imo pamagtasan. Gani Gemini, kung mahimo, hindi ka magmangin bugalon. Hindi mo pag-ibutang sa ulo mo ang nabaton mo nga pasidungog o kung ang imo man ka ang imo sinibala pagka mataas ka na sa karon sa posisyon, no, hindi mo na pagbutang sa ulo mo. Kaya kinahanglan, maghalong man ikaw. Kinanglan ka may mukha, kaya basi, balabawion, tanan nga blessing sa imo. 6, 15, 26, kag 41, pink is your lucky color. Mga Cancer naman, yes, Cancer, Hunyo 2, tubtob Hulyo, Hunyo 2, Hulyo 22, tubtob Hunyo. Hunyo 22, tubtob Hulyo 22. Ang imo naman physical activity, ginaugyunan, gidiya sa panahon, Cancer. Kung mahimo, hindi mo ka man magsobra-sobra sa baw pamensar sang sobra-sobra. Kaya nga ma-stress ka lang, Cancer, kag maapektuhan ang imo lawas. Gani, relax. 8, 10, 16, kag 33, mga maswerte nga numero, indigo is your lucky color. Yes, ang mga Leo naman, Leo Hulyo 23, tubtob Agosto 22, Leo ang inyo sininga, horoscope ni gasiling ba nami mo personality karon nga adlaw kay nga ma-attract mo labi pa nga ma-attract sa imo ang imo mga admirer kay naming personality mo ya karon nga adlaw kag ara ho ay may ara ikaw nga wala nagustuhan ginbalibaran mo na pero kinahanglan Leo mangin honest ikaw maswati nga mga numero 7 20 37 kag 39. Orange is your lucky color. Yes, Sir Rufino Gabino. Rufino, sir. Sir Rufino era Gabino. Mayong hapon lang da, sir. Salamat kita sa andumanan. So, nice gid pamatiyan. So, satisfy kayo sa mga explanation niya sa kada topics everyday kag sa mga letters. And, Mama, thank you gid, Mama. Thanks for the compliment. Kag buyag lang as dingog ta. Kay kabudlay gid. Thankful lang tayo na kay Lord. Okay, ari na kita sa zodiac sign nga Virgo. Padayuno na ito nina. Yes, mga Virgo, Agosto 23, tubtob Setyembre 23. Virgo, kung ginapatihan mo nga hindi husto ang pagsabat mo sa natungdan, paminsaron mo gid-anay sa madamo nga beses antes ka magdesisyon. Okay? Gets mo na nada ang thought? Kinahanglan gid. Maswati mo nga mga numero 24, 27, 32, kag 39, green is your lucky color. Sa mga libre naman, ang mga Libra, Setyembre 24, tubtob Oktobre 23, hindi ka na magpaabot Libra nga sabton ka sang ginapangaluyagan mo tungod nga damo ikaw sang karibal na ang himuon mo lang ipakita mo ang matudtuod mo nga pamatasan, ang matudtuod mo nga kinaiya kay sigurado magustuhan kaniya. Libra, mga maswati ninyo nga mga numero 8, 13, 25, kag 36. Beige is your lucky color.
Sa mga Scorpio naman, ang mga Scorpio, Oktubre 24, tubtob Nobyembre 22. Scorpio, kung may di pag-intindihan ay nga nagapatunga sa imo, sa inyo, sang imo palangga, hindi na pagpadugaya, hindi na pagpadako apa na kinahanglan resolbahon mo kay kung hindi magaresulta ina sang wala na naman tingugay, wala na naman bugnuhanay, guba ang relasyon. Scorpio 8, 26, 36 kag 42, ocean blue is your lucky color. Sa mga Sagittarius naman, Sagittarius Nobyembre 23, tubtob Disyembre 21. Sagittarius, sa imo horoscope, no? Sagittarius Nobyembre 23, Disyembre 21, no? Isa ka problema ang imo ma-resolve karon nga adlaw. Na, dako ang pagpasalamat mo, dakong pagpasalamat mo sa imo ginapalangga. Ay, hindi, Tita Wilma. Dako ang pagpasalamat sang palangga mo tungod nga sa bulig nga ginhatag mo. That's it, no? Justice 24 kag 31, may ara pa 45. Violet is your lucky color. Yes, sa mga Capricorn, ang mga Capricorn, Disyembre 22, tubtob Enero 19. Ara naman, Capricorn, may natalanan naman nga magapormang isa ka relasyon sa tunga sang inyo upod sa trabaho o kung sa isa mo man kaabyan. Mga maswati mo nga mga numero 16, 27 kag 35, maswati mo nga mga just 16, 27, 35 kag 41, magenta is your lucky color. Action, Radio Philippine Standard Time, impunto las 3. Alas 3 ng hapon, oras na para mag-Primera Light Brandy. Primera klase. Okay, salamat man. So, padayuno nato na nabili nato ng mga zodiac sign ay isa na lang, Tita Wilma. Ang zodiac sign nga nabilin is Aquarius. Ang mga Aquarius, ang mga natao, Enero 20, tubtob Pebrero 18, hindi pagipangibabaw kainit sang ulo mo sa pagatubag sa mga problema kay nga hindi ka gin makapamensar sang maayo nga solusyon. Aquarius, maswerte mo nga mga numero sa Ace 25, 38 kag 42. Fuchsia is your lucky color. Okay, relax lang anay at on 3 o'clock, prayer. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. Okay, so salamat gid. Sa atin mga palangga, mga tagpalamati. Sorry gid. Sorry, gid, kay nga wala na si Tita Wilma sang panahon pa. Pangapi na lang kamuda kang magpamahaw. Magapaalam na si Tita Wilma, pero dali lang sa Rufino Eragabino kag yes, kay Love Piñaranda, Tita We, si Elsie ni monitor ko, ari ko sa magsungay. Upod ko si Jana, good PM. Thanks. Marjorie Ward, thank you again. Paalam na si Tita Wilma, of course. Ang ato naman Bible verse of the day nga mabilin sa inyo halin sa Colossians chapter 4 verse 5 and 6.
Be wise in the way you act toward outsiders. Make the most of every opportunity. Let your conversation be always full of grace, seasoned with salt, so that you may know how to answer everyone. I can't say goodbye. Kaliwat, salamat gid, happy weekend. Inday Sharon Padilla, good afternoon and family. Sa Lunes na naman kita mag-updanay mga palangga na tuwan. Ma-standby na sa mga mga drama, minsay sa pagigugma. Well, anyway, magka-action din ka man sa Pinas. Labuton ka sa amon balita, kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio!